no? Maayong aga sa kay Alex Fuentes, kay Ma'am Luisa Luing Melos. Early morning, mga early riser na sila yan, no? Baloka kami nga nagadigamo kung gagahon. Temprano pa kami nga nagabugtaw. Basta? Sorry, naka-off ang mic. Okay na. Sige, kay Jello, Melvin Piñafiel, kay Jelord Siando Humaway. Good morning. Raymar Beranio Ligoste, kag Athia Kim Riman. Sa talan ng members makanos sa EFC, no? Kay Miss Jinky de Alagdon, ay kami po na kaistoryahan na basta lang later siguro Nenya Villaflor Lumakang, kag kay Ray Baryoga, monitor lang kami di sa barangay Pandanon DSB, kag sorry, subong lang gid maka-comment sa mga programa sa ARB. Gid kaso Amo to galing nga wala siya kadto sa birthday sang amay blan ni Miss Jinky kay nagano sila ko no? Hambal ni Rochelle. Yung tapos yung paminta. Yes, so it's okay. Ari man si Rochelle, Rochelle Fulgencio. Sundan na sila Susana, nya comment na kaya comment mo ko din. No. JM Lapera, kay Nenita Ramirez Tumimbang. Good morning, Aksyon Boy, kag Aksyon Dorel. Tamiya ko lang, happy birthday sa akon mama. Sa kay Nengneng, dara sa Malabugas, Bayan City. Uy, happy birthday! Nengneng. Sige. Ana Sinoro, may agaman dira sa Sipala, sila dala Carlota. Kag kay Stella Marie Celis sa Bago City. Good morning kag Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Sige. Good morning man kay Sir Lili Oligo, Action Boys. Yes. Kag kay of course kagawad Milagros Alit. Maayong aga. Maayong aga. Oo, ginduha na ta ni JM. So hindi na ko gali kagwa-gwa. Hindi ka na kagwa-gwa, hindi ka na kanta. Jarles Villanueva. Sige, kagay Ma'am Vanessa Mayo, good morning gid sa imo, kagay Dr. Matt Mayo. On vacation sila dito sa South Dakota. Wow. Grabe. Ano to yung katuan liga dyan ni Sir Rupert kaniya? North? North Dakota. North Dakota. Sila yan ni Migo One Ball. Napitay na raspiak. Okay. Raspiak South, at raspiak North. North. Doka doka Southern Negros kag Northern Negros. Kamo na. Amo lang na kay South kag North lang mo, no? Pareho mo sa Dakota. Lito Dayap, good morning man. Tonic Nualda. Kag sa tanan nga naga-monitor, Martin Aliling, mayong agaman. Raymar Hicano Halyasgo, sa Sitio Lupa, Barangay Sagang La Castellana. Ang agaman kay Mr. Beboy Villasor, Vanessa kag Doc Mayo, kag sa tanan nga members ang EFC, halin kay Miss Jinky de Alagdon. Okay. Gid kaya mo, sige. Randy Amarela Arce, kag amigo ta Rumel Gallo. Good morning man, no? Kag dira sa kay amigo ta Juan Bol Gallo sa Las Vegas, Nevada, si Madam Alma Alvarez Gallo, kag sa mga RG Boys. Si Ma'am Alma gapon ang nag-report sa imo. Yes, so ga-report gapon dis Ma'am Alma. Biko bala ka very kanak-kana. Si Ma'am Alma. Okay, hasabay. Bongga no. Ay paglanto ko ginlanto. Ay si Ma'am Alma gali abi ko may gin-recruit ka na kana nga reporter. Kag si Joss Kag si Joss nag-report man. Kag si One Ball nag-report man siya. Report man siya. Tanan bilog nga pamilya, tanay pariporton ko to kung kuan Katugid sila sa VIP room mo sa Las Vegas. Sige, Dianse Juan, Tamya Olandi sa Cyber Center, Watchman de la Cruz, Watchman Veralio. Oy, good morning dira sa inyo, sa mga watchmen dira sa may Cyber Center. Ay, good morning sa inyo, dira.
Hindi kita mo ka-follow ka wala ko na. Ay, ako pa follower ko bala. Ano ba nagka-tindi crush Hindi kay wala ga Action Boy, wala di ga saka nang saka ng comment. Dili lang blasta kay Denzi. Kadra man lagi guro. Arman Regalado kag kay Tanagan Magsolita. Sige, standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6, detalya na sa mga balita lokal. Ginkumpirmar ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga nakilala ng duha ka miyembro sa Communist Party of the Philippines New People's Army nga mga terorist nga napatay sa enkwentro tirikdan nga Biyernes, Agosto 20 sa tunga sa 79th Infantry Battalion kag armadong humon sang Northern Negros Front kilos sang Rion, Negros, Cebu, Bohol, Siquijor dito sa may Hacienda Raymunda, Barangay Kapitan Ramon, Siyudad sa Silay. Ang babae nga napatay ginkilala kay Kerima Lorena Tariman alias Kaela, nga taga-siyudad sang Legazpi, probinsya sang Albay, samtang ang isa nagapabilin pagid lamang Kapabling. Suno kay Pasaporte, si Kerima ang inakabig nga leader sang Northern Negros Front, kaya nagpadulong sa Negros agud nga mabalik ang naguba nilang grupo. Ginpahayag man ni Pasaporte nga sanday Tariman kag Kapabling upod sa pila ka pa ka mga teroristang hubon ang nagalambiyong dira sa Northern Negros kay niligar responsable sa paghimo sa mga kasong extortion, pagpangsunog sa mga construction equipment kapag patay sa Barangay Tanod nga si Elmer Hortensio sa Barangay Consing, Banwasang Ibi Magalona. Dugang pa ni Pasaporte sa karon nagapabilin pa sa Manapla Funeral Parlor sa siyudad sa Silay ang bangkay ng Ella kag Kapabling. Ginahanda na sa makatapos ang 79th IB nga madala sa Iloilo ang bangkay ni Private First Class Christopher Alada nga napatay sa enkwentro sa tunga sang NPA kag 79th IB sa Hacienda Raymunda, Barangay Kapitan Ramon, siyudad sang Silay. Suno kay 303rd IB Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, si PFC Alada isa kakatapos sa Armadong Kusog sang Pilipinas o kun Armadang Kusog sang Pilipinas nga naghalad sang yakabuhi para sa matuod nga paghidait sa isla sang Negros. Nagapati si Pasaporte nga ang kadalagan sa Philippine Army kay ban pa kasundaluhan batok sa marebeldeng NPA, kadalagan man sa mga pumuluyo nga nagahandom nga matapos ng inaway sa isla. Nagapati naman si Bacolod City Mayor Villo Leonardia nga nagpakita sang pinasahi nga hambang sa sulod sang boxing ring ang adopted son sang siyudad sang Bacolod kay senador nga si Manny Pacquiao. Suno kay Leonardia ang ipakita ni Pacquiao nga kinaiya sa sulod sang ring ang nagakaigo lamang agud nga respetohon kag dayawon siya sa mga boxing followers sa bilog nga kalibutan. Gintawag man ni Leonardia si Pacquiao nga living legend sa patag sang boxing. Duha pa sa alkalde sa piyak sang kaperdian ni Pacquiao kontra kay Dennis Ugas. Ang naangkon siya kataragan sa patag sang boxing ang hindi na matupungan sang sinuman. Sa duga nga balita lokal, masobra 150,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang narecover sang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit o kon BCPO CDEU sa buy-bust operation las 11:15 kagabi, Agosto 22, 2021 sa Deca Home Subdivision, Barangay Cabug, siyudad sang Bacolod. Ang subject sa operasyon ang ginkilala kay Annalie Valdivicio, 36 anyos, kag Glenn Paul Castillo, 42 anyos, kag lunsay nagapuyo sa mga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Edward Bolivar ang duhang ginakabig mga street level individual kag akto nga nagbaligya sa iligal nga droga sa otoridad. Nakuha sa ila ang 8 ka heat sealed transparent plastic sachet sa ginasuspensohan shabu nga ginabulubanta 23 ka gamos ng kabugaton nga may standard drug price nga 156,000 ka pesos. Sanday Valdivicio kag Castillo ang preso karon sa custodial facility sang Police Station 9. Preso naman ang isa ka 26 anyos ka lalaki matapos nagbaligya sa illegal nga droga sa pulis. Malas 7:20 ang taka kagabi sa Purok Lampirong, Barangay 2, siyudad sa Bacolod. Ang ini nga suspect ang ikilala kay Rogie Baron, pumuluyo sa muman nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Andy Ofalian, aktuhan sa police operatives nga nagbaligya sa illegal nga droga si Baron nga nagresulta sa pagka-aresto sini.
Nakuha sa mga kapulisan ang 8 ka heat-sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsyohan shabu nga may estimated value nga 27,000 pesos. Na-recover man ang isa ka improvised tutor kag may traces pa sang shabu. Si Baron ang nahunong karon sa custodial facility sa Police Station 2. Kag sa katapusan nga balita lokal, preso karon sa custodial facility sang Victoria City Police Station ang mag-amay matapos nakuhaan sa armas kahapon sang aga sa sulod sang ila puloy-an sa Hacienda Basa 2, Barangay 10, Syudad sang Victorias. Ang managkaldakpan ang Musanday Roqueto Loquinario, 60 anyos, kang bata sini nga si Mark, 27 anyos, lunsay residente sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, pagi sa search warrant gikan sa kote, tigay nga sulod kag nausisa sa puloy-an sa mag-amay ang isa ka improvised homemade shotgun, isa ka 38 caliber revolver kag mga bala. Daily COVID-19 cases sa pungsod posible maglambot sa 20,000 kada adlaw. Samtang procurement service ang DBM napaslawan nga mag-uli sa masobra 10 bilyones pesos nga wala magamit nga pondo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Sakay ginag-great magali ni Tanagan magsulita ang si John Ray Traginco kag kay Dayday Traginco. Sa mga suki niya da kuno sa nga manog kaon talaba sa Bangga Tumaro. Good morning. Ami ara, mi ara na da. Nga damping tumaro gani? Inabalang halis pa no koy bla sa ospital da. Kakabog? Correct. Okay. Sige. Ang talaba ka to. Ngitaon mo galing si... ko kao yun, talaba Aksyon boy. Galing. Ay, kasad. Sayang. Genevieve Barbas, good morning man. Very Joy Camero, kag J.R. Pilahio. Pero basta may iban man siya guro nga pagkaon. No? Sisi. Sisi. Ako nakakaon ko na pero mga tatlo lang giguro makaya ko. Ay na? Okay. Kami duwa ni Marnie. Kasi si Miles bala, favorite niya gina. Gusto gina yung lagko. Gidabla ko nung nga talaba. Ate kami ni Marnie do hindi ginamon matuldo. Ato lang nagpailo-ilo kita. Correct. Dumdum ako na.
Tigaling doy Gakwang digit so kaya. nali ko way ko pa ni matagaan bisi miles sang kay ko di paborito talabal ko na taga sa talabal do chinilas bakit lag ko. Araw-araw sa chinis. Yara na ya. Erag na Do yan. chinilas. Nakita ko ligad taga punta tayo nag-viral siya. Doon na, siya sa national nga, bala? Si Jessica bala. Jessica Soho. Doon kita ka sa Mountain Dew nga bato. Gin compare ya, amo nakataas. Ang takuan ang shell sa talaba. Dito chinilas naman Tapos dako gidya pag open. So paano na siya kauna? Super sliceon Galing ka ambal nila kalo ang iban ko na nalawa yan sa kaunon nga sliceon pa ang talaba. Alam ka naman rikta mo tutol. Padunlan ka gidto ya. Erwin de Catoria Gonzalez, good morning man. Sakay Lulit di Alagdon kagay Joe di Alagdon. Good morning dira sa may DSB no sa Pandanon. Kay Karina Villaflor, Aldrich John Apil, kagay Jenally kag Jane Florence Mallorca, Rifuela, Rose Villaluna, kag Alma Uligon, Alma Rifuela, kag sa tanan dira nga pamilya sa DSB ni Miss Jinky. Good morning. Melissa Montinola, happy birthday sa hinablos ko no si Carl Asher Mamon. Happy birthday! Carl Asher Mamon, happy birthday. Haling kay tita mo Melissa Montinola. Sa kay Grace Mustre, good morning mandra sa Bago City. Renato Sapio. Good morning! Simple lang iya nga comment ya, Dorel guapa. Okay. Ay, kalai. Si kita mo? Dang Prenala. Good morning, dara sa may Kuwait. Oy, basi makita na dahil sila ni Action Boy, ni Miss Miss Cory. Cory Vidaha. Kag maka-friendship goals sila. Friendship goals. Pareho lang kay Ma'am Van and Miss Jinky, di ba? Nag-friends sila. Kag si Kwan si Ma'am Van, kag sila ni Madam Alma Galyo. Sige. Sa mother ko no ni Ray Baryoga, nga si Filomena Baryoga, nga nagasaulog siya kadlawan subong adlaw. Happy birthday! Happy birthday! Madam Filomena Baryoga. Dra sa may Pandanon DSB. Yes. Anong ining natabo? Si Ma'am Van watching from South Dakota. Siya ko no. Happy Monday lang sa aton de. Kag happy Sunday dra sa inyo Ma'am Van. No, Sunday para sila no. So enjoy gid Ma'am Van ang iyang weekend upod kay Doc Mayo. Yes, kamay pa nga mangin happy, mabinungahon. Merry Christmas. Mabinungahon. Ang ilang nga vacation. Yeah, vacation. Isyon mo gina saya. Bongga. Okay, para nga daw ma-feel mo gid lang bakasyon ka. So vacation. Vacation. Nahubog ba? Vacation. Nahubog to Wala sa na. galing. Yan mga daw vacation. Vacation. Perfect. Sige. Subong adlaw, dumduman mo ano ang kwan subong, ang August 23 subong. Ako dumduman ko na mo sa history, balo ka palabasa ko ng history. Muna sa adlaw, nga sila di mo ni Pasyor, blasang una to. Gingisi nilang ilang kwan bla? Sedula. Susubong to galing nga adlaw. Amo na nga, hindi man subong adlaw, kundi subong nga pizza. Subong. Galing subong nga pizza. Amo niya pizza. Subong nga adlaw. January 23. Subong nga date. Amo ning So try. next Monday naman yan, National Heroes Day. 20? 30. 30. Okay. Holiday naman ni. Amo ni siya ang kuhante, ang mga heroes naton. Amo ni siya ang kay Bonifacio na sa August 23, amo ning cry of Pugad Lawin. Tingaw wala gin holiday yaw. Ay, hindi na yan. Pwede tayo mo holiday nga duwaya. Kalai. Manukot kami kay Miss Nona. Pwede mo kami mabayiran. Sabina Aquino, good morning. Joanne Jimenez de la Peña, live ba sa Hinubaan? Taga Hinubaan, dira, good morning, ha? Kagay Gene Solgon, dira sa... yes, sa may Action Boy. Ano nga nga sa Mango Standa? Bebs Mango Stand. Stand. Sa may Valladolid. Tayo ka nakahapit, bakal na? Wala pa. Kay way pa ko nakapa south. Away ka pa nakapasaw. Kaga inig si Shabina Aquino gliis sa Al Qasim, Saudi Arabia.
Arda siya. Sige, keep safe Keep gida, safe, Madam Dra. Stay safe, Shabina Aquina. Antonieta Baha, good morning. Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ko nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26. Detalye na sa aton mga balita national. Posible nga maglambot sa 20,000 ang daily COVID-19 cases sa pungsod sa masunod nga 2 ka semana, base man sa projections sang Octa Research Group. Ginpahayag ni Dr. Guido David sang Octa, kung hindi mabago ang sitwasyon, maimo maglambot sa 20,000 ang bago nga kaso sang COVID-19 bangod sa pagtaas ang trend. Sunod rin ang reproduction number o kung kadasigon sang latunay ang mas mataas sa 1.41 sa karon. Ginpahayag pa sini nga padayon man ang pagtaas ng kaso sa guwa sang Metro Manila, ilabi na sa probinsya sang Rizal, partikular sa Antipolo, Taytay, Cainta. Apang may pagnubo naman sa Laguna kag Cavite. Sa itong biyernes, nakarecord ang DOH ang 17,231 kamabago ang kaso ng COVID-19 nga makabig nga pinakamataas nga kanamuon umpisa sa itong Marso tuig 2020. Naka-records ang 16,044 kamabago nga kaso sa COVID-19 ng Pilipinas karon nga akon kahapon nga adlaw Domingo. Ini man ang nagdala sa kabilugan nga 1,839,635 kamakaso. Samtang nagdangat naman sa 13,952 ang na-report nga nag-ayaw sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan nga 1,681,925. Naglabot naman sa 215 ang na-record nga nagkalamatay bago sa COVID-19 karang death toll nagdangat na sa 31,810. Sa karon 125,900 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Nadiskubrihan sa Commission on Audit o COA nga napaslawan ang the Procurement Service ang Department of Budget and Management nga iuli sa National Treasury ang 10.87 bilyones pesos nga wala magamit nga pondo. Sa report ng COA, ang 10.87 bilyones pesos kuntani ang dapat nga gamiton sa pagbakal sa common use supplies nga equipment sa mga government agencies. Dungan pa sa COA, wala makita ang 10.87 bilyones pesos nga pondo sa DBM kag wala magamit sa pila ka ahensya sa gobyerno para sa ilang mga programa. Sa 10.87 bilyones pesos, 10.864 bilyones pesos diri ang wala magamit nga balanse sa gobyerno. Sa sulod sa 2 ka tuig samtang ang masobra 5 milyones pesos naman ang mahimo halin pa sa tuig 2011. Naibaluan ang procurement service man ang ginapakamalaot bangod sa aligasyon nga pagbakal sang overpriced nga face mask, face shields kag pila ka mga supplies sang Department of Health.
Ginkompirmado Department of Labor and Employment Condoles Secretary Silvestre Bello III nga nagnegatibo siya sa COVID-19 virus matapos magpaidalom sa RT-PCR test nagligad nga Agosto 21. Una na ang ginanunsyo sa departamento nga nakaangkon sang respiratory disease ang tiglikom. Nibaluan nga symptomatic si Bello kag nag-self-quarantine sa iya hometown sa Isabela Province. Si Bello ang fully vaccinated na batok sa COVID-19 kag AstraZeneca vaccine ang ginbakuna sa tiglikom sa tung Marso kag ang second dose sini sa tung bulan sang Mayo. Ginpag naman sa Department of Labor and Employment nga padayon sa pagtrabaho ang tiglikom bisan nga naka-isolate ini. Ginanunsyo naman sa Philippine Paralympic Committee nga nagpositibo sa COVID-19 ang pila ka mga opisyal, coaches kay isa ka atleta sa Pilipinas. Ang mga nagpositibo sa COVID-19 ang kaupod kuntani sa delegation sa Tokyo 2020 Paralympic Games. Ang mga nagpositibo ang karon naka-isolate na bilang pagsunod sa mga health protocols. Sa piyak sini, kumpiyansa sa gihapon ang PPC sa abilidad sa mga atleta sang Pilipinas. Target naman sa National Bureau of Investigation o NBI nga matapos sa katapusan sang bulan sa Agosto investigasyon sa shootout nga nagluntad sa tunga sang kapulisan kag Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa syudad sang Quezon. Sunod kay Justice Secretary Bernardo Guevara manugtapos na ang NBI sa ilang investigasyon kag ginabalay na ang report. Sa karon ginahulat na lamang sang NBI ang digital forensic examination sa mga mobile phones o cellphones sa mga operatiba nga involvado sa insidente. Dugang pa ni Guevara na dugayan man ang NBI bangod sang maid-id nga proseso sa pagkuha sang cyber warrants kag pag-usisa sa masobra 22,000 kapahina sa mga text messages, call logs, videos kag pictures. Madumduman nga sa Pebrero 24 sa Commonwealth Avenue sa syudad sang Quezon, nagluntad ang ginalegar misencounter kung sa diin napatay ang duha ka PDEA agents, isa ka pulis kag isa ka informant. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Kag sa aton mga ka-aksyon, Standby na sa Action Report second portion upod Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatian si Noime Arevalo. Hindi nagid ko. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.